nga makahatag sa imo proteksyon nga ara man sa D3 bio, no. Ang caprylic acid isa ka medium chain triglycerides nga makita mo sa D3 bio nga kaya makapatay sang ginatawag nga kagaw nga Escherichia coli, no. Or E. coli. E. coli. So ini nga kagaw makatugan siya sang ginatawag naton nga urinary tract infection, UTI. So ang E. coli sulod ini sa puwertahan mo, sa puwertahan sang imo nga kinatawo. Muslim mga kababayan ani. Kababayanan kung halin siya sa puwerta man sang imo nga alatrasan, no. Kung babae ka mo, dapat kung maghugas ka mo sang inyo nga flower, halin sa una pakadto sa likod. Hindi halin sa likod pakadto sa una. So ang mga kababaihan gid ang makabenepisyo sang dako kung naga D3 bio adlaw. Layo ka sa layo UTI. sa UTI, no. Kay ang pero inom gid yada mo tubig man. Kay ang D3 bio may caprylic acid nga kaya makapatay sang kagaw nga nagatuga sang UTI. May kagaw nga nagakos kisang baho mo pinakabaho nga kagaw mo. Nagakos sang magbaho sang iya ka flower ka babayi. Oy nablang daw langsang isda. Oy basi ka batya mo daw another benefit sa mga babae. Oo. Kung pala inom D3 bio, layo sa baho flower. Hamot. Kag hindi lang sa flower do ka. Sige lang na sila salom ang imo partner. Kag sa pagsalom sa partner mo, basi ang candidiasis magsaylo sa baba niya. Ni maputi-puti pa gid ang baba. So dapat Basi D3 hindi bio. makabutwa Sir JP sang salom. Anyway, nami pang women's health ang D3 bio. D3 bio. So ang dugang pagid nga benepisyo Sir JP sang D3 bio is epektibo man siya sa pag counteract sang ginatawag naton nga infection nga tugas sang gonorrhea. Uy, mga STD. Oy, sexually transmitted disease. Kung sa aton nga dialect it's tulo, no. Tulo. So ma-remember ko sang una nga may ara gid kung makabatsyag sakit magpangi, aga pa sang kalibutan gapangulabo na Sir JP, no. Gasaka sila para mag-inom sang butong sang lubi. So ang isa gali sa rason is that lauric acid nga ara man sa butong. Pero iba gid ya kung extra virgin extra virgin coconut. Mas isog siya nga antibiotic kung nahimo na siya nga extra virgin coconut oil. Tiara na sa D3 bio, amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ulcer kung adlaw-adlaw ka gainom D3 bio. D3 bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 bio. Ang D3 bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 bio. Health News. D3 bio. D3 bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Kampiyon sa News! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Mga ka-K5, Alas 2:08 ang takna sa hapon. mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Maayong hapon mga ka-K5. Ini ang K5 News FM, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo. Petsa 23 na kita sa bulan sang Marso, tuig 2025. Maayong hapon sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Capiz, Aklan kag Guimaras. Kag sa tanan nga nagapamati sa ilang mga radyo kag nagasubaybay live via streaming. Maayong hapon sa tanan nga tigpalamati sang K5 News FM. Welcome! Welcome sa programa sang 301st Infantry Bayanihan Brigade Philippine Army nga ginatiguluhan Bayanihan sa Nakatungdan. Mayong hapon sa tanan nga pinalangga naton nga tigpalamati, ilabi na gid sa mga suki naton sa kahanginan. Oras na naman nga baga palayag sa kahanginan ang programa nga Bayanihan sa Nakatungdan. Kami ang inyong mga lagad sa kahanginan, ang inyong kasundaluhan sang 301st Infantry Brigade. Ako si Kuya Kes at your service. Mayong hapon sa inyo tanan. Kagyari ang aton mga headlines sa sininga hapon. 301st Brigade nakigbahin sa 80th Victory Day celebration sang Panay and Guimaras Liberation. Probinsya sang Antique gindeklara nga stable internal peace and security. Kag 61st Infantry Battalion kag DSWD 6 naghatag sang bulig para sa anay rebelde kag sa wounded nga soldado. Kagyara ang aton mga balita sa sininga hapon. Kami magabalik pagkatapos ng pila ka mga pahanumdom. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bayo ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sipon, kakasang tranggaso. D3 Bayo ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw
sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhong sa bagunga paglaong. Wala sang baya ay bisan anuman kabutlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasa ako sa 2-year na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadalan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabutlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ng iyon, ang Diyos mabalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadaglan nga ginpangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magakungkong bangod wala sang payaay, bisan anuman Magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag magluhong sa bagong paglaong. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy,
no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisan ano kabudlay, bisan ano ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Pea Umalay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag
nga magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhog sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, ano gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyahang mga... Wow, may puso! Right, mayong hapon mga ka-K5. Ini ang bayanihan sa nakatungdan sa K5 News FM, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo. Nagabalik kita para sa aton mga balita. 301st Brigade nakigbahin sa 80th Victory Day celebration of Panay and Guimaras Liberation. Ang 301st Infantry Bayanihan Brigade nakigbahin sa 80th Victory Day celebration sa pagkomemora sang liberation of Panay and Guimaras Islands batok sa Japanese occupation sa adtong World War II. Ang kahiwatan na ginhiwat sa Balantang Memorial Cemetery, National Shrine sa Haro, Iloilo City sa adtong March 18, 2025. Ginpasindunggan sang mga bag-anihan nga mga Pilipino, guerrilla kag US forces kag lokal nga komunidad sang Iloilo City. Nagtambong si Vice Mayor Jeffrey P. Guanzon, ginrepresentahan si Mayor Jerry P. Treñas bilang guest of honor and speaker. Ang komemorasyon nagtipon sa mga veterans, government officials, military personnel, kag ang komunidad sa paghatag katahuran sa mga baganihan sang mahinumdumon nga gyera. May wreath-laying ceremony, 21 gun salute, kag military parade nga nagasimbolo sang sakripisyo para sa ipakigbato ang kahilwayan. Espesyal naman ang rekognasyon ang ginhatag sa mga surviving World War II veterans kag ila mga pamilya. Ang liberation of Panay and Guimaras sadtong March 18, 1945 nagapabilin nga isa ka turning point sa Philippine campaign. Nagpakita ini sang resilience kag unity sang mga Filipino guerrilla sa idalom ni Colonel Macario Peralta Jr. Kaupod ang US Army's 40th Infantry Division. Ang ila paghimakas ng rason sang madasig nga pagkalutos sang Japanese forces nga nagresulta sa pagbalik sang kalinong kag panggobyerno sa rehiyon. Si Brigadier General Nel Richard E. Patricio, ang commander sang 301st Infantry Brigade, kag ang military host na sa nasambit nga seremonya nagaagda sa mga kabataan nga henerasyon nga i-uphold ang values sang patriotism, courage kag unity. Ang 88th Victory Day hindi lamang handumanan sang nagligad, kundi nagapahanumdom sa aton pasidunggan ang aton history, pinaagi sa pagpapag-on sang aton nasyon. Ang mensahe ni Brigadier General Patricio. Yara man sa nasambit nga kahiwatan, ang pamilya ni General Macario Peralta, naging pangunahan ni Dr. Engelbert K. Peralta, ang iya anak, si Brigadier General Neil Richard E. Patricio, ang commander sa 301st Infantry Brigade, Police Colonel Bayani Razalan, ang Provincial Director, Iloilo Provincial Police Office,
si Colonel Simon R. Medroso sang Philippine Air Force, Lieutenant Colonel Matutina, Major General Romeo D. Alamilio, retired, ang President kang Veterans Federation of the Philippines, kag si Veteran Hannibal S. Lipardo, ang Regional President sang Veterans Federation of the Philippines. Mabuhay no ang aton mga baganihan. Kag ginaselebrar naton ang ika-80 Victory Day celebration no. Amo ni ang adlaw sang pagkuha naton sang kahilwayan no, batok sa puwersa sa mga sundalo sang Imperial Japanese Army no. Sadtong March 18, 1945. Kag ini ang ginhiwat dito sa may Balantang Memorial Cemetery, National Shrine sa Haro, Iloilo no. Sa diin naghatag kita dito sang aton katahuran pinaagi sa pagdumdum no sa paghatag sang wrestling ceremony. 21 gun salute kag parade no kag didto naton wagayway no kandak naton ang isa ka flag raising ceremony bilang simbolo sa pag celebrar naton sang aton kadalag-an batok sa puwersa sang Japanese Imperial Army sadtong World War II. So aton gid na ginadumdum no kag ginasaliwat ang ginahambal sang aton brigade commander nga si Brigadier General Patricio. Ginaagda niya ang mga kabataan no, ang kabataan nga henerasyon subong nga hindi pagkalimtan kag dumdumon gid ang mga sakripisyo no sang aton nga mga baganihan nga Pilipino, labi na diri sa isla sang Panay kag Guimaras no, ang aton nga mga kalululuhan no nga naghatag sang ila kabuhi para lang matagaan kita subong sang freedom or kahilwayan nga ginaagom naton sa subong no, nga gina-enjoy naton nga sa subong nga henerasyon. Kag ini nga event no, ini nga paghitabo no sa aton isla diri sa Panay kag Guimaras nagasimbolo sang kung nagabuligay no, kung may ara kita gusto nga obrahon kaupod nato ng iban nga grupo pareho sining US Army's 48th Infantry Division nga nakigbato man no nga kaupod naton kagangaton nga mga Filipino guerrillas sa idalom ni Colonel Macario Peralta Jr. naghatag sang ila kabuhi no, madamo sang mga baganihan naton nga mga sundalo no nga Pilipino kag American no ang napatay or nawunded sa siningitabo sang gera sang World War II. So kabay pa ang ini nga pangitabo hindi natani no nga mahitabo liwat kaya balaan naton ang gera wala gid may maayo nga resulta kundi kamatayon pagkaguba sang aton na komunidad. So pero sa gihapon ginadumdum naton ang ila mga sakripisyo no nga sang aton mga baganihan. Kaya kung wala ni sila no, kung wala ni nakigbato ang aton nga mga Filipino guerrillas no kagang US forces no na diri sa isla sang Panay kag Guimaras wala naton na maagom sa subong ang enjoy naton nga kahilwayan ang freedom naton diri sa pangabuhi diri sa isla sang Panay kag Guimaras kag sa pungsod sang Pilipinas. So sa liwat happy 80th Victory Day celebration sa Panay kag Guimaras Liberation. Probinsya sang Antique gindeklara nga stable internal peace and security. Sa isa ka historic nga tikang pakadto sa long-term peace and development ang Provincial Peace and Order Council sang Antique
nga gina-compose sang Provincial Local Government Unit, 301st Infantry Bayanihan Brigade, Antique Provincial Police Office, kag iban pa nga mga member agencies sang PPOC. Opisyal nga gindeklara ang pag-attain sang stable internal peace and security sang probinsya sang Antique sa first quarter 2025 PPOC nga ginhiwat sa Kinaraya Hotel, San Jose, Antique sadtong March 19, 2025. Ang ining milestone naga-signify sang kadalagaan sang whole of nation approach pinaagi sa Provincial Task Force to End the Local Communist Armed Conflict o kanang PTF-LCAC sang Antique. Sa kolaborasyon na kaupod ang 301st Brigade, Antique PPO, partner agencies, civil society organizations, kag sang local communities sa pagsabat sang internal security threats kag sa paghimo sang alagyan pakadto sa economic growth, social progress, kag strengthened governance. Ang nasambit nga kahiwatan, gintamunggan nila Mr. Juni V. Hongko, Legal Officer of PLGO Antique, nga ginrepresentahan si Governor Rodora J. Cadyao, Brigadier General Nel Richard E. Patricio, ang commander ng 301st Brigade, Police Colonel Leia Rose Peña, Provincial Director sang Aklan PPO, Mr. John Ace Azarcon, DILG, Miss Margie Gandian, POPS Coordinator, Lieutenant Colonel Arturo Esbalgos Jr., ang Commanding Officer sang 61st Infantry Battalion, Mr. Larry G. Pitinglay, PSWD, Mr. Midardo Clarito, CSO representatives, kag iban pa nga mga stakeholders. Congratulations sa probinsya sang Antique. Kung sa diin ila na atin, ila nakuha ang pagdeklara sang stable internal peace and security. Buot silingon, wala na sang threats sang insurgency sa probinsya sang Antique. So nabay pano ang ini nga mga tikang nga na-attain man sang Antique, no? Kabay pa sa diri sa bilog sa bilog nga isla sang Panay, ma-attain man sang kaprobinsyahanan ang pag-declare sang stable internal peace and security. Kung ma-attain nato sang isa ka probinsya ang ining stable internal peace and security, so madamo sang development, no? Kaya ang insurhensiya, no, na erase na or nadula na sa isa ka probinsya, so ang mga investors naton kag ang mga local nga komunidad naton, no, flourish or healthy, no, ang aton nga mga komunidad kag ang mga negosyo sang mga naga-invest dira, no, kay siyempre mas padakuon pa nila ang investment nila, no, sa aton nga mga investor kag mga businessmen, businesswomen, no, nga mga tagaan sang trabaho ang aton nga mga kauturan dira sa Antique, no. So kabay pa ang ini nga tikang nga makabulig sang dako sa probinsya sang Antique para sa ila development, no. Kag ini nga ang ini nga paghitabo, no, sang pag-attain sang Antique sang SIPS, no, mangin isa man ka ehemplo sa aton iban nga probinsya, kaprobinsyahanan diri sa Isla sang Panay. Hindi lang diri sa Isla sang Panay, no, kundi sa bug-os nga Pilipinas, no, sa mga probinsyahanan man nga kung kita tanan, no, pinaagi sa PTF-LCAC, no, sa diin ang ginahugpong ang tanan nga mga ahensya sang gobyerno para sabton ang mga problema sa insurhensiya, no. Nagabinuligay ang tanan nga ahensya para matapna ang insurhensiya diri sa aton lugar. So amo ini ang resulta, mangin manami, mangin malinong, no, may peace and development kita nga mahitabo sa aton kaprobinsyahanan, sa aton pungsod, kung amo ini ang aton pagahimuon, ang pag-approach sang whole of nation kaysa paghugpong, no, pareho sa
ginabatian naton nga istorya sa mga katigulangan, no? Ang isa ka silhig, ang isa ka bukog sang silhig, no? Nga sa diin kung ikaw lang isa, hindi mo masarangan maglimpyo sang imo palibot, hindi mo masarangan maglimpyo sang mga dahon nga nagkalahulog. Pero kung madamo, no, ang maghugpong bukog sang silhig, so mas madali nga malimpyuhan ang aton na palibot. So amo manini ang aton nga ginapakita diri sa whole of nation approach, no, nga ang tanan nga ahensya sang gobyerno nagabiuligay para tapnaon sabton ang mga problema sang aton nga mga kauturan dira sa kabukiran, dira sa mga far-flung barangays, no, nga kay sila sini ang pinaka-prone sa pag-recruitment sang terorista nga grupo sang NPA. So amo gani nga ginadala naton ang aton nga serbisyo sa ila, no, sa kabukiran. Gakanda kita sa mga medical missions, gakanda kita sa mga surveys kag ginabisita, ginakanda ka naton sang security operations, no, ang aton nga komunidad dira sa mga hinterlands, sa mga far-flung barangays, para mabuligan man ang aton nga mga kauturan dira nga mangin malinong kag may dala nga pag-uswag sa ila nga kabarangayan. So initanan na pinaagi sa paghugpong naton sang Provincial Task Force LCAC sang Antique. So sa liwat, congratulations sa probinsya sang Antique. Kag sa aton na uli nga balita, 61st Infantry Battalion kag DSWD-6 naghatag sang bulig para sa anay rebelde kag sa wounded nga sundalo. Ang 61st Infantry Hunter Battalion sang Philippine Army sa kolaborasyon sang Department of Social Welfare and Development 6 o kon Region 6 madinalag-on nga ginpasilidaran ang awarding sang financial assistance sa anay rebelde kag sa wounded in action nga sundalo sa adtong March 21, 2025 sa DSWD 6 office sa Molo District, Iloilo City. Sa padayon nga pagdala sang sustainable nga kalinong kag reintegrasyon pakadto sa pangunahon nga syudad para sa mga anay rebelde, ang kasundaluhan sang 61st Infantry Battalion sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Arturo S. Balgus Jr. Kaupod si First Lieutenant Lady Charmaine Magwad, ang acting Civil Military Operations Officer, kag si Second Lieutenant Shaya Marie G. Fahilagutan, ang Assistant CMO Officer, nagkolabora sa DSW6 sa idalom sang Office of the Assistant Regional Director for Operations nga si Miss Catherine Joy Lampria, Miss Lisa Camacho, Chief of the Protective Services Division, kag si Miss Irene Joy Tiham, ang Social Welfare Officer 2, nag-award sang financial assistance nga 6,000 pesos sa kada individual para sa tatlo ka mga anay rebelde nga sila alias Dario, alias Norman, kag alias Ting, nga mga miyembro sang dismantled Central kag Southern Panay France kag Regional Centro de Gravidad sang Komiteng Rihong Panay New People's Army. Ang ini nga pagbulig isa ka parte sang padayon nga paghimakas sang aton gobyerno sa pagsuporta sa ila reintegrasyon sa sosyedad. Isa man ka sundalo sang 61st Infantry Battalion nga na-wounded in action sa isa ka engkwentro sang tinalikdan nga tuig sang 2021, ang nakabaton man sang financial support para sa iya therapy session expenses. Ang ini nga inisyatibo naga-highlights sa sustained kag intensified efforts sang Armed Forces of the Philippines kag sang Department of Social Welfare and Development para sa kalinong rehabilitasyon kag sustainable nga suporta para sa mga individual nga nagapangatubang sang kaangay nga krisis.
tatlo na naman ka mga anay rebelde naton no nga miyembro sang dismantled group sang Southern Panay Front kag Central Front kag sang RSDG sang Komiteng Riyong Panay no sang NPA ang nabuligan naton nga makabaton sang bulig pinaagi sa kolaborasyon kaupod ang DSWD Region 6 no. So ang ini nga mga tikang no, amo ini mga pamaagi naton nga mabuligan ang aton nga mga kauturan nga mga anay rebelde nga nagbalik na sa sabak sang gobyerno nga matagaan sang bag-o nga tsansa nga mga buhi sang malinong kag matawhay no. Nakaumpisa sila sang ila pagpangabuhi nga wala sang kahadlok, wala sang kakulba no. Kag ang importante ni sa tanan nga kaupod nila ang ilang mga pinalangga sa kinabuhi. Padayon naton nga ginaagda kag wala gid kita nagakapoy sa pag-agda sa mga kauturan naton nga mga nabilin pa no, sa mga nabilin pa nga NPA nga yara pa sa kabukiran nga nagapanago kag nagapalagyo sa malaba nga kamot sang aton gobyerno no. Wala na gid kamo pakadtuan sina. O ang maayo na lang magpanaog na kamo kag magbalik sa sabak sang gobyerno. Kaya ini no nakita nyo man nga ang aton nga mga ang inyong mga kaupdanan no, mga kaupdanan nyo dira kauna sa sulod sang hublag. Yari na sa subong sa sabak sa gobyerno. Kagkaupod nila ang ilang mga pamilya. O mas manami ang pangabuhi diri sa dalom kumpara dira sa sulod sang hublag no. Balaan namon nga ang ginakaon na lang sang grupo sang NPA nga nabilin no nga nagapanago sa bukiran sang boundary sang Antique kag sang Iloilo no kag Aklan no naga-maintainer na lang sila ni sang Palawan no or kung ano man da nga makuha nila diri sa kabukiran. So didto ka sa pinaka taas nga bukid diri sa Panay, ang imo na lang to makaon didto isang gatubo na lang da kung ano nga makaon dira sa palibot mo. Angay ni sang Palawan no, mga pakol nga saging. So gutom ang maabtan, may kahadlok kag wala sang pahuway. Kaya siyempre sa amo ini nga panahon no, ang gaulan-ulan pa kag init, gaantos man sila no nga magpanago kang magpalagyo sa aton mga kasundaluhan nga naga-operasyon dira sa kabukiran. So may choice kamo no sa aton nga mga viewers, listeners no, ka mga kauturan naton, mga ka-K5 naton nga nagapamati sa aton programa kag sa kutob nga sang malabutan sang aton programa nga bayanihan sang nakatungdan at buligan naton sila. Buligin nyo kami nga mga ari sa gobyerno nga mapalabot sa ila no sa mga kaparentihan nyo no kag mga kakilala nyo, mga abyan nyo no nga yara pa sa sulod sang hublag nga NPA. Inyo sila pabation sa aton programa kag mga balita no sang aton gobyerno nga ang aton nga Philippine Army, ang aton nga gobyerno may mga programa para sa mga anay rebelde nga magbalik sang sabak sang gobyerno. Nadamo na sa mga kauturan nila, mga kaopdanan nila no nga nagpanaog kag naka-avail sang mga programa sa idalom sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program. So kung magpanaog pagid sila nga may dalang armas, so mas manami pagid no kay ang kada isa ka klase sang armas nga ila igapanaog may balor ina no, may kantidad ina. Kumbaga baklon na sang gobyerno gihapon sa imo para lang makapanaog ka no. Kag luwas pa dira may mga livelihood programs, mga financial assistance no, mga scholarships pa para sa inyong kabataan no. Deserving nga makabaton sa mga ini nga mga programa. So ano pang inyo ginakahadlokan, so kung nahadlok gid ka mo no, kung
mga aton nga mga kauturan, hindi nato malikawan nga mga miyembro sang NPA. Ginapahog ni sila, ginadoktrinahan ni sila nga pagapatyon sila sang sundalo, pagapatyon sila sang kapulisan kung sila mag-surrender, no. So mali ina nga mga teorya, mali ina nga mga propaganda nga ginadoktrina nila sa inyo. So hindi na matuod, kay ang matuod ari na ginatos na ka mga kaupdanan nyo ang nagbuhi pa, no, nga naga-enjoy sang ilang mga nabaton nga programa kag mga assistance, no, nga maginhatag sa ila sa aton gobyerno. So aton ipalabot sa ila nga magbalik na sa sabak ng gobyerno, kay ang gobyerno naton wala untat nga magabaton sa ila, no. Basta magpanaog lang sa malinong, dalaman or hindi dala ang ilang mga armas, no, nga pagabatunon kamo sang aton gobyerno. Kag siyempre dapat ang imo pag-surrender matutuod, no, kagat sa imo nga heart, no, sa tagipusoon mo nga nag-surrender ka, kay hindi ka na gusto sang patakaran sang NPA, hindi ka na gusto sang mga inagyan mo da nga mga mabudlay kag malayo sa imo pamilya, no, kag delikado. Madamo na sa balaan nyo man, madamo na sa nagkalamatay nga mga NPA, no, tungod sa mga inkwentro, no. Hindi naton ginagusto, no, hindi naton gusto nga makigira sa kapwa ta Pilipino, pero kung wala kita choice ang aton Philippine Army sa pagpanguna sang aton commander sang 3rd Infantry Division kag sang 301st Infantry Brigade, ginapahanumdom permi nga kung ipakigbato nyo gid ang inyo ginapatihan, inyo ideolohiya nga komunismo, no, nga mangin gobyerno diri sa aton pungsod. So wala choice ang aton nga Philippine Army, ang aton pamunuan sang 3ID, kundi gamiton nila ang tanan nga persa para tapnaon, no, ang insurhensiya bilang mandato, no, sa aton nga konstitusyon sa aton Armed Forces of the Philippines. So mas maayo ikawan na lang naton kag bilang sundalo hindi man naton gusto nga makigagira sa kapwa naton Pilipino, kaya ang pakigira sa kapwa Pilipino wala gid sang kantuan, no. Puubos kita ni perde ni mag-amo ni. So mas pilion na lang, no, advice na lang naton kag buligan naton na kauturan naton nga nabiling padira nga mapalabot sa ila ang mga programa para sila maka-avail man, no, kag mabag-o ang ila pagpangabuhi. Siyempre may mga pamilya man na sila nagahulat diri sa idalom, no, nagahulat sang ila pagbalik kag nagakabalaka sang ilang seguridad. Right, inyo nabatian ang mga balita sang inyo kasunduluhan sa isa sang Panay Kagimaras. Kag para mangin updated sa mga balita sang inyo sundalo, paki-like and follow amon Facebook page nga 301st Infantry Brigade. Mga ka-K5, diretso kita sa aton mga talamyawon sa sininga hapon, sa aton nga mga viewers kag listeners, no, nga nagabantay sa aton programa, sa aton nga mga commenters dire sa Facebook, no. Isa-isahon naton Kay Mama Blair Matuliano, Mama, mayong hapon, mayong pagpamati dire sa K5 News FM sa bayanihan sa Nakatungdan. Kay Ma'am Diaz Margaret, watching from Lebanon. Wow, nakalabot pa kita dito sa ibang nasyon sa Lebanon, no. O Ma'am, mayong hapon, kumusta dira kag tani okay lang ang imong sitwasyon kag manaynaya ang pagpamati mo sa aton na programa sa bayanihan sa Nakatungdan. Madamo salamat ma'am sa pagpamati. Kay Toto Deeds, sir, mayong hapon. Nadilina Xiaotong. Kay Ma'am Ninita Del Prado, mayong hapon, rin lang kami di nagapamati sa Sinikway Lapos. Mayong hapon sa mga taga Sinikway Lapos, no, nagapamati sa atong programa. Pod sila ni Ma'am Ninita Del Prado, si K5 Nadsky, Bings PSJ,
kay Sir Cesar Paulos. Si Kuya Paul. Mayong hapon, Kuya Kes. Mabuhay ang Philippine Army sa Panay and Guimaras Island. And to God be the glory to all Ilonggos. Yes, mayong hapon, Kuya Paul. Madamo nga salamat sa imong pagtutok sa atong programa. Sa mga nagatanaw pa sa aton na Facebook Live, no, mayong hapon sa inyong tanan. Sa mga nagaselebrar sang birthday nila, no, por subong nga pitsa 23 bulan sang Marso tuig 2025. Happy birthday kag madamo pa nga blessings, no, kabay pa madamo sa nga blessings pa kag maayong lawas lang, no, ang igahatag sa inyo. Sa mga nagabantay sa aton nga Army recruitment, so tutok lang kamo sa Facebook page naton, ay gina-update naton, gina-repost naton ang mga postings ng Army Recruitment Office 6 sang Visayas, no. So pwede ka mo ka bisita dira sa page nga na para mag kuha sang updates, no, kung ano nang mga balita sa aton Army recruitment sa mga aspiring naton nga mga kabataan na gusto nga magserbisyo sa aton pungsod bilang isa ka sundalo sang Philippine Army. Sa mga kauturan naton, mga kaupdanan naton dira sa 301st Brigade sa aton nga si mga officer, no, nga bagong na-promote lang, no, si Major Ruel T. Maglalang. No, sir, mayong hapon kag congratulations sa imong promotion. Sa amon nga Sergeant Major nga si Master Sergeant Leonardo Aboy. SM, good afternoon. Sa kay First Sergeant namon nga si First Sergeant si Technical Sergeant Larus Cain. Sir, mayong hapon. Wala na pakita sang nalipatan ng grade. Sige. Para sa inyo mga suwestyon, rekomendasyon, pamangkot ka gustong ipabot sa impormasyon sa inyo Philippine Army, text lang kamo magtawag sa among hotline number 0969-034-9210. Sa liwat, 0969-034-9210. Paki-like and follow ang among Facebook page nga 301st Infantry Bayanihan Brigade, Philippine Army. Kag sa pagtakop sang aton programa. Sa liwat ginaimbitahan gid namon ang mga nabilin pa nga mga miyembro sang CPP-NPA nga ara pa sa kabukiran nga nagapadayon nga ginapakigbato ang mga ideolohiya ukon mga pagpati. Kamo magbalik na sa sabakan sang gobyerno para makaupod ang inyo mga pinalangga sa kabuhi kag inyo mga pamilya. Kami ang inyong kasundaluhan sa 301st Infantry Brigade, ang sundalo sang atong pungsod nga nagapalapnag sang kalinong kag kauswagan sa aton komunidad. Padayon kami nga magaserbisyo kag magaprotekta sa pumuluyo kag kinahanglan namon ang inyong mga kooperasyon, ilabi na ang paghatag sang lehitimong impormasyon nga may kaangtanan sa mga teroristang grupo. Hindi naton pagsuportahan ang terorista nga grupo nga amo nga nagatinguha nga pabagsakon ang aton gobyerno. Sa aton mga kauturan nga nagapamati kang nagatanaw sa among programa, ipaabot ninyo sa mga miyembro sang CPP-NPA nga ara pa sa kabukiran na magbalik na sa sabak sang gobyerno. Ang 301st Infantry Brigade sa Camp Hernandez, Dingli, Iloilo, kaupod ang 12th Infantry Battalion sa Kalinog, Iloilo, 61st Infantry Battalion, Yara sa Miag-Aw, Iloilo, 82nd Infantry Battalion sa Haniway, Iloilo, kag 3rd Civil Military Operations Battalion sa Leganes, Iloilo. Andam nga magbulig para mahatagan kamo sang maayo nga kinabuhi kag para makaupod ang inyo mga pamilya. Sa liwat kami ang inyong mga alagad sa kahanginan, ang inyong kasundaluhan sang 301st Infantry Brigade. Ako si Kuya Kes, nga nagabilin sa inyo sang isa ka malipayon nga kahaponanon sa inyo tanan. Kagpadayon lang ang pagbantay sa among programa sa K5 News FM, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo nga ginatugiluhan. Bayanihan sa nakatungdan.